Nagpagwa sang warrant of arrest ang Sandigan Bayan batok kay Uswag Ilonggo Party List Representative James Joang. Inimay ka ang tanan sa 14th kakaso sang graft nga ginpasaka sang ombudsman batok sa iya bangod sang ginaalegar nga kaangtanan sa government contractor. Base sa Sandigan Bayan may probable cause o kung nagakaigo nga basihan agud nga padayunan ang kaso gani nagpagwaaman ini sang whole departure order batok sa kongresista agud nga hindi siya makagwa sa Pilipinas. Ginpagwa sang 3rd Division ang arrest warrant kag whole departure order duha ka adlaw matapos gin-indict sang state prosecutor si Ang sa paglapas sa Section 3 sang Republic Act 3019 ukon ang Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Ginaakusaran si Ang may interes sa isa ka construction firm nga nakabaton sang 214 million pesos nga kontrata gikan sa Department of Public Works and Highways sa DPWH samtang yara siya sa serbisyo. Suno sa konstitusyon, ginadumilian ang mga opisyal sang gobyerno nga may personal nga interes sa mga kontrata sang gobyerno. Matandaan nga nalakip man si Ang sa mga ginpangalanan sang kontratista nga si Pacifico Curly Discaya sa iya gintawag nga payoff ledger. Suno kay Discaya, isa si Ang sa mga opisyal nga nagpangayo sang kwarta pagkatapos nga makadaog ang ila kompanya sa bidding sang proyekto sang gobyerno. Apang nauna na ina nga ginpanginuwala ni Ang. Una naman nga ginpahayag sang kongresista nga matinlo ang iya nga konsensya kag wala niya gingamit ang iya nga posisyon para sa personal sini nga mga interes o kon kaayuhan. Ang kaso nga graft kabombo isa ka kaso nga mahimo mapiyansahan. Mahimo siya makagwa kag makaangkon sang temporaryo nga kahilwayan kung makabayad sang 30,000 pesos nga piyansa kada count. Kalakip man sa ginakusaran sang ombudsman amo si Anay Sultan Kudarat 2nd District Representative Arnulfo Go kag tatlo pa ka iban nga mga individual nga may kaangtanan man ginaaligar sa kontrobersyal nga flood control projects. Nagpagwa man ang Sandigan Bayan sang warrant of arrest batok kay Go.